Kag sa good vibes, hindi na kinahanglan pa nga magbiyahe pa Cebu o Manila para ma-experience ang oxygen therapy. Isa ka alternative treatment para sa cancer kagiban pagid nga sa isang balatian. Kaya man nagbukas na sa Bacolod ang OzonMed Wellness Clinic. May report si Romeo Subaldo. Nagbukas na sa Bacolod City ang OzonMed Wellness Clinic. Ang OzonMed ang nag-offer sa alternative modality para sa treatment for cancer pinagi sa oxygen therapy. Ang nagsugod sini, isa ka cosmetic surgeon sa Metro Manila nga si Dr. Rio Barales. Gindiagnose siya nga may breast cancer pero imbis nga magpa-chemotherapy, nagpaidalom siya sa oxygen therapy 16 years ago. Kag ang iya pag-survive sang makamamatay nga balatian, amo ang nagduso sa iya nga suguran ang ini nga modality for cancer treatment. Kinakabig niya ang iya kaugalingon bilang cancer overcomer. Pero talaga primarily, it was a big question for me to receive that kind of diagnosis. And so I just hung up the whys, but I know that there is always a purpose. So you see, like this, talagang manghang-mangha po kami. I started this work and opened up this kind of modality for everyone. This is a kind of modality, another modality of treatment for cancer. And I found out na talaga of any kind, of any stage, and of any type. 2020, ginsuguran niya ang pagbukas ang OzonMed Wellness Clinic sa Quezon City, kag subong. Nagbukas na sila sa ila ika-11 nga branch sa Pilipinas, kag ini ang Bacolod City branch. Sunod sa iya, may mga pasyente sila nga nagabiyahe papakadto sa Cebu para sa treatment. Ganit na pinsara nila nga magbutang sang branch sa Bacolod. Sa nakakita siya sang partner doctor nga makapadalagan sa ila Bacolod branch, ini ang iya ginakabig nga senyales nga dapat na sila magbutang sang clinic diri. I'm praying to the Lord. Sabi ko, Lord, make use of me in the places that you want us to open. It's the Lord who really move us here. But I set off a prayer also, a request for the Lord na, Lord, I will open there if you would allow me to find a doctor who would commit themselves. Hindi lang therapy ang ginatanyag sa klinik, kundi may upod pa ini nga spiritual healing. Dugang pa ni Dr. Rio, ini lang cancer ang sarang mabulong sang oxygen therapy. It can be lined as one of the treatment for cancer and other degenerative diseases like hypertension, diabetes, arthritis, name it, the aging process of a human being, and for those who really don't want to have a maintenance for a longer period of time, for detoxification, we'll help them detoxify, help them renew and rejuvenate their cellular level at the cellular level. Kaina, gintambungan sa lokal nga opisyalis ang syudad ang opening kag dedication sa ilaga clinic sa O Square nga building sa may Circumferential Road sa Bacolod City. Handa ng ilang team kag staff para serbisyuhan ang mga taga Bacolod.